Comment issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Cantong kikilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-16 ng petsa sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Liwat kita nga mag-inupdanay naman mga kaaksyon tubtub kita sa Taglalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kamusta nga ito sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kamusta ang mga kapurukan kag mga kabaranggayan, mga kaaksyon, no? Kabayontang oks lang kita sining mga inoras kag nakachibog na kita, nakapanyaga na kita kay para siguradong sigurado solve ang aton sining kinahanglanon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kalakipan nga ginakamusta tang ato sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Lakip na sa Oriental side paabot kami sang pagpangamusta sa inyo, ha. Ara lang si COVID-19 pasalipod sa way pa mabaksinante pabaksina ang mga LGU sa mga banwa kag syudad. May mga programa nga ginapatigayon kag ti ang vaccination drive nagapadayon mga kaaksyon, no? Dito na paghulaton pa kung sabagay tiara naman sa inyo kung magpabaksin kamo kag sa hindi mga kaaksyon, no? Sige, sa mga kaaksyon ta kabay nga okay lang kamo sa sining mga inuras. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakipan mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa Kanginan? Plus ang aton sining mga kaaksyon dira sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag mga kaaksyon. Sa Kinandan, ako ang inyos ni kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa 5.7 bilyones pesos nga proposed 2022 annual budget sang Negros Occidental. Aprobahan na sa karon sa hapon mga kaaksyon. Tema yung balita niya para sa taga-probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang ibang pangkaroon nga mga balita gikan sa Kapitolyo samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Floodwall kag Sumag River Esplanade Esplanades ginigurahan bukas na sa publiko nami manadang Sumag River Esplanades nga ginatawag nila. Si Aksyon Dale ato didto kay namo di bukas na kuno sa publiko matapos nga gininaugurahan subong nga adlaw. Kag sa BCPO naman nga balita gabalita ni Aksyon Alvin Graba, BCPO Director, nagpangabay sa mga kapulisan nga mangin kalmado kag mangin diplomatic mga kaaksyon. Dapat gid lang Kag motorcycle rider na bungguan sang SUV kagabi patay. Sa Nukpo naman gabalita ni Aksyon na Brian Morden katawhayan sa eleksyon tutukan sang bagong PNP chief. Kag maki-update sa Banwa sang Calatrava, ini may kang tanan sa suspekto lang nag-hold up sang manugbaligyato sang pinya nga ginlutang patay mga kaaksyon ang biktima na kilala na kuno. Samtang balita sa Patrol Baliacar Transit nagdonar sang bus para sa BGMP Negros. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, mga political party sa syudad sang Cadiz wala nag-file sang substitution. Samtang sa balita naman nasyonal mga kaaksyon fully vaccinated nga mga healthcare workers mahimo nga makapa-booster shots umpisa buwas nga adlaw. Samtang Carlo Nograles ginpangabay ni Presidente Rodrigo Duterte nga mangin temporaryo nga spokesperson. Kag age restriction sa mga bata sa mga mall ginpaandaman or ginpaandam ni Presidente Rodrigo Duterte. Masobra 300,000 ka doses ang Pfizer vaccine nga gindonar sang US nagabot na sa Manila kagabi. Kag nami manita niyo, 3 ka mga eskwelahan sa Zambales nga ginpatigayon sang in-person face-to-face classes ginuntat matapos nga nagpositibo hong iban nga mga manunudlo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahinang kalaban sa mga kaaksyon naka-tune na by Facebook Live sa atong sining programa by Aksyon no Radyo Facebook page mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag kalakip man sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo, especially ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining program, no? Sige, daligid lang kaya rin ang resulta ho sang small town lottery sa sining adlaw mga kaaksyon.
yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o STL sa unang draw sining adlaw November 16, 2021, 21 kag 4, liwat 21 and 4. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, mamasa tadian na iyo. Kay Jocelyn Baryoga, Jocelyn, kay Baryoga Ray, kay Alex Montesa, ara na siya, present naman sa aton sining pangalaga. Jomar Idolag, Rodora Syoko, Niel Canhal, Len Jovi Badayos, kay Inday Blasa, at Iya Kimeriman, kay Romy Mihorada Nabor, Vicente M. Catilogo, Abraham Ortega, then sa kay Lloyd Hipulani Bituon, sa kay Pearl Darlene Lilin Shaton, Joan Mil, may lang pagpamate, Erla Viga, Jerry Limaco, sa kay Arnel Podi Samparado, Edward Tajones, kay Kim Yap, Niepes A. Jasmine, may lang pag-monitora. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon, daligid lang kay panglantawon taniho. Okay, sa kay Ana Sinoro, may lang pagpamati. And sa kay Jertil Humayaw, correct ni sa boss. Engineer Rami Bines, may lang pagpamati. Engineer Rami Bines, Ram Ninsa kun Rami. Niel Brian Balawe, salamat kita. And Raquel Mahinay Pranesa, may lang pag-monitor. Raquel Mahinay Pranesa. Kay Niel Canha, may lang pag-pamati. Great ko lang sa taga-Kabakungan, La Castillana. Salamat gid, no? Niel Canha. And sa kay Romy Mihurada Nabora, naman siya, no? Inday Blaza and Jocelyn, sa kay Donald Kabasag. Great lang happy birthday sa iya sining anak nga si Clarice Kabasag Sarsiban, birthday niya subong adlaw eh. Sige, salamat gid kag happy birthday sa kay Clarice Kabasag Sarsiban. Jolie Militado Patrimonio, may lang pag-monitor. Barrio Gare, ara naman si Abraham Ortega, salamat gid, no? Donald Kabasag, salamat gid kay Lloyd Hipulani Bituon. From Isabela, may lang pagpamati Lloyd, no? Livy Hilogo, dira sa Charito Heights, Granada. Kag Erla de la Viga, no? Kag kay Elvira Hilogo man, ga-monitor sa Charito Heights. Ayos. Sige. Kay Kairos Flake, no? May lang pagpamati Kairos Flake, no? Sige, dalig ilang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan.
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:16 ang aton oras, mga kaaksyon. Life Extension Coffee Mix. Kaya ang Life Extension Coffee Mix or LF Una sa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Dale Salazar, mapabakulod City Government Center Kitanay, no? Ini may kangtanan sa sining inauguration subong aga sa flood wall blato kag Sumag River Esplanade, bukas na kuno sa publiko. Matapos gininagruhan subong adlaw kay nasa nga actually ni inaugurations mga kaaksyon, no? By the way, si Presidente Rodrigo Duterte nagapuwente sa bagong Associated Justice sang Supreme Court nga si Jose Maidas Marquez, mga kaaksyon. Sunod sa kay-Executive Secretary Mijaldea, mga kaaksyon, no? Amo nang panibag-o kag may mga gindesignar ng tagpamaba sang presidente, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Nagtuon tanay si Aksyon na Dale Salazar ini may kang tanan sa flood wall kag sumag reverse planad bukas na sa publiko matapos gininagurahan subong nga adlaw. Yaring kauntan sang report ni Aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Aksyon Rex kadungan sa pagsaulog sang Martesan Festival sang Barangay Sumag gininagrahan ginbuksan na sa publiko ang flood wall no kag Sumag River Esplanade dira sa may Taytay sang Purok San Jose 1 Barangay Sumag Syudad sa Bacolod. Aksyon Rex ang inaugurasyon. Kung going ka south sa left side na? Yes, kung going ka south, matabo ka lang Action Rex sa Dalana. Kag mera dira terminal sang mga tricycle and then ara na mismo sa kilid Action Rex sa ining flood wall kag ang Esplanade. Pipila ano kalawig ni Aksyon Dale? 490 meters Action Rex according kay punong barangay Rodney Carmona sang barangay Sumaga. Amo sa kalawigon ang flood wall kay actually dira sa area Action Rex sa flood prone area. Rason nga di gin-improve ang ining lugar. Ang pinakamayor na proyekto sa magaling flood wall. Tapos ang Esplanade Action Rex siya dugin additional na lang ini according kay Congressman Greg Sataya para at least magtahom-tahuman ang lugar kag makabulig sa local tourism dira sa barangay Sumag. So kaina ang inauguration after sang misa sang barangay council sang Sumag upod ang pinadala nila ka mga pumuluyo nagkadto sa dira sa area kag may ribbon cutting agin patigayon upod si Congressman Gasataya, si Kapitan Carmona kag pilano kag mga barangay officials sang barangay Sumaga Action Rex no. So man siya Purok San Jose 1 ang exact location sang sining proyekto Action Rex mga more or less mga 20 milyon ang balora sang sini nga proyekto flood wall plus Esplanade. So according kay Gasataya ngati sunod diri si Action Rex muna bangod wala sa mga insidente ngayon mag-ulan no kaya muna nagresulta sa pagbaha Action Rex kaya according diri kay Kapitan Carmona mga 7 puroks diri ang maka-benefit sang sining flood wall bangod kun mag-ulan-ulan nagabaha Action Rex or nagataas ang level sang tubig like sa area sang Purok San Jose 1, Purok Mabinuligon, Purok Providence, Purok Fatima, Purok San Miguel, Purok Santo Niño kag Purok Nami-Nami 2 amo ni siyang makapurukan nga makabenepisyo in kaso nga mag-ulan hindi na maka-experience siya no, sa pagtaasa sang level sang tubig Action Rex. Gin-announce sang kongresista nga mayroon sa additional nga funds kagintain ang national government para i-extend Action Rex ining flood wall kadang Esplanade kay kun ang existing subong kung malabot ba Action Rex ang 490 meters kumayara lang dira sang ng katapusan pero pwede pa siya ma-extend sang additional 2 kilometers according din sa punong barangay kag sa kongresista for next year naman na nga implementation. So nagpasalamat rin si Carmona sa kongresista bangod ako din siya nga Bulig Action Rex ilabi na sa pumuluyo sang 7 ka makapurukan nga nahamtang Tiluwas sa kay Congressman Greg Gasataya mga city officials tayaway da? o ay Action Rex pero according kay Kapitan Carmona nagpadala man sila sang invitation Sila magkadto.
Para at least maayo man ang itsura diri kag magamit man sang mga pumuluyo diri. No kay sa una wala pa gid siya pika-pika diri nga part so mo naging butangan isa sang national government. Hasta gid dito sa GK no mo nang purpose. Aksyon Rex na patian si Congressman Greg Casataya. Report gikan sa Bacolod City Hall ang inyong ka-aksyon, Aksyon Del Salazar. Mga ka-aksyon sa din ka sa Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Bacolod City Government Center. Ang pamangkot sa ngalos kalabanan, ting si Councilor Ising Salanggalang ang ato dito. Kay ti dako man nga proyekto, damo kag part sang Bacolod nga wala si City Mayor, wala si Vice Mayor, wala ang iban nga mga konsehal. Except lang Councilor Salanga padulong dito sa gymnasium sang barangay Sumag no do mahamot ka kung kaisa sige lang importante na inagurahan kag pwede na magamit ang proyekto dira kun ano man ang purpose under sa barangay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Si Aksyon Alvin, okay na siya? Ready na siya? O sige, si Aksyon Alvin Graba, daligid lang standby noy sa patrol. No? May connection sa mahigkong kulon ang manubo nga immunity rason. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang, no? Ano maning ati karon lang na si Aksyon Alvin alang-alang maning kay Aksyon Alvin kay BCPO maning iyan o nanong balita ya sa patrol lang kinanglanon ko nga balita ni Aksyon Alvin mo alang-alang sa siguro pa. Sige, pabosan. Paring ala na bales, may lang pag-monitora. Paring ala na bales kag kay Sir John Cordoba sang Kabangkala, no? Ga monitor sa sining mga inoras. Kantuan tanay si Aksyon na Marlon Hinovia, mapakapitolyo tanay. Parang siguradong sigurado, no? 5.7 million pesos nga propose sa national or sa proposed 2022 annual budget law sang probinsya sang Negros Occidental pag-aaprobahan ni karon sa hapon mo alang taon tani kung why nagid man guro question mo manti ang siling sang iban one voice one signature ay perti isang tingog lang kuno isa man ka signature lahat ay perti. Grabe, no? Sige, kantuan tang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia plus ang iban pang mga balita gikan sa Kapitolyo. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa matawhay kag waisang init nga diskusyon nga natabo sa series sang budget deliberation ay kantaran sa 5.7 bilyones ka pesos nga proposed budget sang Negros Occidental. Sa tabo sa ding kumo sumong adlaw Martes amo ang regular nga session dugay-dugay no unahon gid hatagan na ni sang prioridad ay ang plano sumong hapon aprobahan ni
sa ikatatlo kag pinal nga pagpasa kay man sa sunod sang mga tatlo ka adlaw nga budget deliberation ambang ni Vice Governor Jeffrey Ferrer smooth kag matalunsay no ang ginpatigayon nga budget hearing ang ulihi nga patawag based sa schedule sa budget deliberation among hospital operations kag ang mga representante nga nagkalain-lain nga mga district hospitals diri sa Negros Occidental. Ang dako nga ginpunduhan para sa 2022 sa ning 5.7 billion magkakadto ini sa special purpose appropriation dining ginatawag nga SPA nga sa diin mayara sang ginpain nga 2.1 bilyones ka pesos or 37.45% gid ding kapugusan nga 5.7 billion ka pesos. Ang sabahin naman sang maintenance and other operating expenses mayara sa 1.8 billion ka pesos. Sa personal services 1.7 billion ka pesos. Governor Bong Lacson may iniya na Aksyon Rex nga karon sa hapon aprobahan na ini. Pagkatapos nga aprobahan pasa sa talatapan ni Governor Bong Lacson yasa nga pagapirmahan kag ang next nga plano amo nang pag-implementar sa pag-umpisa. Pero aprobahan ni karon sa hapon Aksyon Mar? Yes, amo nang plano nakaset na. Nakaset na. Kahapon pa lang Aksyon Rex nakamundo na si Gov Lacson. Sila nga ang sure okay, laban-laban naman lang ning aprobahan naman lang ni Guro sang probinsya. Oo, kuan naman lang full naman lang sang Gavel Aksyon Rex. Full naman lang sang Gavel karon with the presiding officer Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ferrer nagsiling una nga ang target nila is first, second or third week mo. Tatlo ka semana subong bulan sang Nobyembre, no? Ari si Vice Governor Jeffrey Ferrer angot sini. 2 weeks ng atong deliberation Pareho magyapon sang last no. And then on the third week or last week of the month nga gina-approve ta ang budget last year. Well, of course nakita ta naman na may mga jutay nga mga questions, may jutay kita nga ginabago abi no. Like for example, ang aton nga mga deliberation sa project ni Gobernador nga akay hinay. Dapat naman tanaon nga pandemic kita subong. So may mga ara nga mga months gina-implement ang budget pero may ga-delay, especially of course sa mga weatherman. So hindi ta mapaktan kay ini nga tuig do may damo man bagyo nang sinulod. So ga-delay ang project aton nga pag-implement. Daway kuya sa infra related project ni Gobernador kay tido amo gid mala nga delayed maski di na may delay man siya. But of course ang aton nga mga basic services especially sa approach ta sa pandemic ara man niya mayo man. Ang kalabanan nga mga proposed budget sa local government units for 2022 nagsaka agad man Aksyon Rex mo pagod man sang saring ginatawag nga mandanas ruling sa Korte Suprema. So kung i-comparar ta ang budget sang Negros Occidental subong 2021 4.4 billion ka pesos. So nga tuig 5.7 billion. So ang pagsaka ya mga 20% gid Aksyon Rex. Ano nga mga budget ning nagsalaka ni? Karon Aksyon Rex may ara sang sakagid, no? May sakagid tanan, no? Dako ni subong 20%. So dasang ginatawag nga mandanas ruling. Pero ang implementation Aksyon Rex sa sentro sang project ara gyapon sa COVID-19 response sa ato sa dinga probinsya. I-update ko lang karon sa hapon siguro ang COMELEC nga record, no? Kay natapos na man ang period sang withdrawal sa mga kandidato. Si karon sa hapon makapagawa na sang datos si acting provincial COMELEC supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria. Kaya report ka na ba tang Surex may ara sang duha ka mga kandidato sa konsehal nag-withdraw dito sa may Northern Negros. O sa isa ka syudad sa Northern Negros, report ka na ba ta may duha ka mga kandidato for councilor. Isa lang na kalugar? Isa ka syudad.
sila kakandidato sa pagka-councilor, report ka na ba ito nag-withdraw action Rex. So, ito ma-check ang pag-withdraw nila, mayara sila sang ginpabulos o kung mayara sang natabo nga substitution. Depende na karoon. Dato si pagwa ni Atty. Ayan Lee Ananoria. Report haling sa Kapitolyo Provincial, aksyon na Marlon Hirvoya, mga ka-aksyon. Then kaman sa Pinas, lamputon ka sang amon balita ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa pagulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon na Marlon Hirvia gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon na Brian Morden standby sa balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Para sa mga ka-aksyon ta, pwede ba lang maghubi na may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan tala mag-DTX isa pagid ka produkto ho di Tribayo. Provincial Police Office katawayan sa eleksyon tutukan sang bagong PNP chief kag maki-update kita sa banwasang Calatrava suspekto nga nag-hold up la sa manugbaligya pinya nakilala na kuno sang kapulisano. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex sa kanamuon sang dapat tutukan sa probinsya o konsumugos ng Pilipinas. Pero special mention din ni bagong PNP chief ng amo si Jonardo Carlos ang panabuton ng eleksyon. So dili kay Lieutenant Colonel Suez, spokesperson sa Pro 6. So sa iya, may mga insurhensya pakita, may ata sang kriminalidad, kaliban pagid nga mga importante nga mga ginabantayan sa kapulisan, pero nanging espesyal ining pagtutok sa eleksyon bangod. Luyag lang sang PNP Chief Action Rex nga hatagan gid ini pagtabod para matawhay gid ang palaaboton nga eleksyon. So karon pala ang Pro 6 naga-preparar na sa ila sining Hilikoton Action Rex. Agad nga pag-abot sa panahon, why na sila sa dapat mga problemahon, ilabi na gid ang pag-identify nila sa mga lugar nga dira masami Action Rex may nagaluntad nga kinagamo kon eleksyon ang pag-ahambalan. Diri sa Negros Occidental daw, pila naman ang kalugar mo ang Moises Padilla, ambot daw hindi naman considered gurong hotspots na? Gani, man kay nagtawhay naman. Oo, nagtawhay naman eh. Daway naman di sa probinsya sang Negros Occidental nga ma-considered naton nga hotspot sa Aksyon Bright, di ba? Yes, Action
Action Rex husto gina kay ang dimensyon mga lugar mo si Padilla. Oh, Isabela, ti daway naman. Normal man Isabela, lang ang politika mo. mga Calatrava, Tubuso, do wala naman. Batia. Oo, naglinong dako man bulig sa merger mo sa duwa political party lokal diri sa probinsya sang Negros Occidental. Pero suno sa kay Solis diri para lagid mapenetrahan kag mapatumang gid ang mas hugot nga pagpatuman sa patawhayan o patawhayan sa ning eleksyon. Si Carlos mismo ang nagpalayag nga tutukan tagid ina-aside sa mga usual nga gakatabo sa palibot ng kriminalidad, insurhensya, kag iban pa action Rex. Ari si Sulis angot sini. Ang message, pero up to the directive, ongoing pa ang isa command conference subong sa Cantong, sir. Sir, anong message ako no, sir, sa directly sa inyo sa mga kapulisan? Based sa message niya po, sir, which is we will be preparing for the secure, peaceful, and honest national election for May 2022, sir. And paigtingin yung ating kampanya against criminality, insurgency, and terrorism. Okay. And if there is a problem sa isang unit po, wag na pong palalain. Bigyan agad ito ng solusyon. And kung hindi na nagkaya ng isang unit, for example, yung municipal police station natin, they could delegate this to the higher office po. Action Rex ang porosyon sa palayag ni Sulis na lipatan sa pag-mention ang internal cleansing. Isa man sa nakoman nga ginahatagan na tensyon ni Carlos sa hanay sang kapulisan. Sa iban nga balita, again balikan na tunto ang hold up allegedly nga nagluntad sa area sang Barangay Tigbon, Banwa sang Calatrava. Nagligan nga si Mana, sabihin napatay diri si JJ sa Bulbura. 23 anyos pa lamang ini siya among driver sang kanter nga amo naga-deliver sang pinya dito sa probinsya sang Cebu. Kag pagbalik niya pauli diri may ara siya sang kaupod sa iya sining salakyano kon ginkargahan sang pinya. Pero natingala man ang mga pamilya ni Sidiki, way man siya konduktor sa pagpakadto sa Cebu. So nagapati to diri si Police Major Robert Injaping, hepe sang Calatrava PNP. Nga may ara lang sang nagsakay sa iya, abigikan sa eskalante, kag nagupod pa uli sa iya sining pululian. Kag nahibalaan nga may ara sa sang kwarta nga dalabit to naging patigayon ining pag-hold up. In fact, ang pinaka-latest action Rex no diri sa Kainjapi, hindi lang isa kag posible duha or more than padira ang persona nga naghimo sang krimen nga gintiro gini siya kag ginkuha ang built bag niya nga may ara sang kwarta nga 40 to 60,000 pati ng cellphone niya. Galing kaya nagpasakay man sa hindi kilala, no? Kilala yung nagsakay? Yes, Action Rex, kilala niya nga may ideya man, nga may kwarta sa nga dala. In short, nakisakay sa iya Action Rex, nag-ayaw, pero nga sakay ko na dito, ride on lang bala, na pauli sa ila, damo sina. So, pinasakay, wagin sa may nakibalo kung sino ato. Pero subong-suno sa kay Injape, may name na sila Action Rex. Sining nasabit nga suspect. O galing, nagpamalibad siyang ihatag ginangalan kay ginaziruin pa nila. Pero ini siya hindi taga Bagong Silang kay si sa Bulbura, taga Bagong Silang ni mo, Don Salvador Benedicto. Ining nakasakay sa iya, dito lang ni sa Calatrava, nga gina-check pa nila kung involved amo lang mudos, bali nila, mang sakay-sakay. Sakay-sakay, Action Rex. Kaya posible nga involved sa pila ka serye man sang mga pagpang-hold up man sa nasambit nga lugar, Action Rex. Si Injapi gini mismo nagpanugyan gud sa mga utod kada nga nagadulo negosyo. Hindi
lagi magsalig sa ibang tawo kung may ara nga kaangay sini. Kag na-check man nila kung sinong tagiya sang armas luthang kung yagid man to ang suspect or base may dalaman ni ang victim. Pero suno kay Japi do malabo nga iya sa victim dito kay gabiyahe siya layo. Kag kung tawon base way man to lisensya. So, suno sila padayon pag ang pagpadalom nila sa pag-imbestigar sining nasambit yan nga kaso. Wala sa tinatanang investigation ng suspect. May kita, may personal interest ka din yan na partner balita ka din natin para managid niya siya. So ano sir, ano yung partner niyo sir, ang suspect? Ball? Yes, sir. Upo jugid do konduktor gid sir. Man siya na panukta kami lumupot siya guys. Nagupod sir biyahe, patagto pa kari gini sir. Dugin dalay. Hindi bali kumbaga dyan, kumbaga naman siya kanakira kay siya. Makisya kay siya, paglalaya namin kay may gusto mo nga nag-shop sila ko, nag-deliver man na protas. Taga din sir, taga bagong silang man. Ini suspect. Hindi siya rin. Pero may ina-kontraton kung may relatives siya sa lugar or may relatives siya na lugar kami. So sir, ano? Amon Aksyon Rex ang palayag ni Injape. Sa Injape, mahumok na magatag sa information pero arto sa mga ngalan medyo nagkulukal. Magit siya sa naintindihan ba nato Aksyon Rex iti protocol Manila para hindi man mahamper ang ilang sining operation. Amon ang mga balita gikan sa Nokto, ini si Aksyon Brian Morden. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon sini balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo. Daligid lang mga ka-aksyon kay mayara kitang winner. Ara na siya. O sige, malarga tanay nagtagtas ang pamaskwa ho. Sa pamaskwa sang ERB, mga ka-aksyon. Largahon taniho kay 500 pesos ang nagahulat sa aton sining winner. Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod number 1. Ayos! Ari na nga ito sining winner sang sa pamaskwa sang ERB sa sining mga inoras. I-check-on ta sabi. Hello, mayong hapon? May hapon, sir. Ba, do kapag siksi mo. Sino ngalan mo, lihog, ma'am? Ana, sir. Ana? Maria Di Sales. Ana Maria Di Sales? Opo, sir. Opo, okay. 55 anyos ang edad. Taga-barangay din ka gani, ma'am? Barangay Kubay, sir. Barangay Kubay, La Carlota? City. Taga La Carlota. Ato ni. O, sige. Ti kapanyaga ka na? Wala ba, sir? Away pa, tiyatagan taga 500 pesos kung masabat mo lang kay balukog ka pamati, kagid mo. Ano gani ang official nga extra na mundre? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sige, ikaw be? Extra be? Extra, ikaw? Okay, sir. Salamat. Ikaw ana extra? Salamat nang way kapag ani mas lingkong nagdaog ka. Hindi ka marunong lang ganda radyo, sir. Ganda lang radyo. O ti ganda lang radyo mo, anong extra mo? Anong extra naton dre? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ba, way nang una sa balita, una sa aksyon. Way na nadula nang iya sa Bacolod Aksyon Radio.
Ti okay na ko na. Bo nakulbaan siya. Hindi magpakulba Kami gid lang ni Aksyon Elmar kag Aksyon Elready magkulbaan ka. Congratulations madam. Salamat gid Ana Maria Disales. Congratulations ikaw winner ta sang 500 pesos. Congratulations. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Hindi magkakulba kasimple lang na sang pamangkot Ano ang ekstro nga babatian ninyo sa mga reporters kag anchors diri? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Okay? Nakulbaan siya kuno abi mo. Hindi ba magpakulba si Aksyon Elmar lang nagtawag sa imo. May tisi anay ho, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Magmay ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ayos, Lilia Taton, palihog ko ba sa shootout sa IPM ang basura sa Gardenville? Huwag ka mo damakotan. Sa Gardenville ko no, IPM. Basura to nila. Kung bagra. Emmanuel Morales, may lang pagpamati, Emmanuel Morales. Salin sa
mga taga pamilya Morales sa barangay Nagase kag kay Bane Morales, no? Ayos, dagang salamat Imanol Morales. Emmanuel ni sa kun Imanol man ning nabutang, no? George Gargasiran, may lang pagpamati o nasa balita o nasa aksyon, nasa Bacolod, Aksyon Radio. Mayong udto Aksyon Rex, ti daog man ko. Daog ah. George Gargasiran pa iya. Ayos ah. Kativer, salamat gida. Okay, sa kay Charlene's Arnaiz, no? Charlene's Arnaiz, may lang pag-monitor Charlene's Arnaiz. Thank you, gid, no? Mga avid listener, gid ni sa Aksyon Radio. Paul Spat, may lang pagpamati. Derek Ford sang OTTJ, kay Archie Baez man sang OTTJ. Tamyaw nilang mga upod yung mga taxi driver sa may lang pag-monitor sa Operation Tulong Task Group, no? And Evelyn ni Pomosino, may lang pagpamati, nag-monitor, no? Rosalio de los Reyes, no? Gatamyaw lang sa pamilya Kilantang Hukson kag sa RRC Biscom kay William Soriano from 5th Street Progreso, Binalbagan. Salamat gida. Thank you gid kag mayong udto lang da sa taga Banwa sang Binalbagan. Ayos, Pepper Parsley, may lang pagpamati. Aksyon Rex, nakita ko sa PB, kadamo iluhan, pulahan daw ay sa inaugurasyon. Ano isa? Sige, sir. Pepper Parsley, salamat gida. Kairos Flake, wow, very sumag. Anong wow, very sumag man? Kairos, thank you, gid. Erwin Dicatoria Gonzales, ga-monitor lang. Thank you, gid, sir. Imbong Jocampo, may lang pagpamati dira sa Maaw. Si kay Ros Flaky, pa-shoot out lang kay Mel Alamilio sa Tangob, no? Erwin Trestisa, ga-monitor sa Kabangkalan, no? Gian Resisio, may lang pagpamati. Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias. At iya Kimeriman, Florencia Villacampa, may lang pagpamati. Ayos, Neil Brian Baluwis, ara naman, no? Okay. Dire sa Idalom. Lantawon, ta dire. Jocelyn Song Komedya, tamyaw lang si Nang Luena Tanyada. Nelva Malakad, kag bilog nga simo sectoral office. Ga pamati man ang Women's Federation. Salamat kay Jocelyn Song Komedya. And sa kay Manuel Morales, di na di. Dali lang, no? Kay Kadasing Magpitik. Okay. Ting Aksyon. Anong Ting Aksyon? Emmanuel Gid Manggali. Di ko maintindihan mga text mong iban. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati. Gilbert Caniete Lamayo, may lang pag-monitor back to normal ng biyahe namin sa Manila, Mindoro. Vice versa. Salamat kid Gilbert. Halong lang. Thank you gid, no? Gapamati. This is Chairman Joaquin Malakad. Saling ni Jocelyn Song Komedya, no? Ayos. Sige. Maria Teresa Hofilinia, may lang pagpamati. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standby, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo na manginbida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas. Magpabakuna na para abanse ka.
Magpabakuna na para abanse ka. Ini ang inyo gobernador, Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense, nga magpabakuna na. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos yung fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagkamuli ko dito at that time. No, po ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan
Matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa sa isang aton oras, kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba, mapa-BCPO kita. Ini may kang tanan sa palayag sang BCPO Director, Colonel Marter, nagpangabaygid sa kapulisan nga mangin kalmado kag mangin diplomatic ini. Kag ang motorcycle rider, blani nga nabungguan sang isyobi kagabi, nga napatay na nung latest nga investigation sang kapulisan sang Police Station 3. Yaring countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa BCPO. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, padala na sining adlaw ang financial assistance gikan sa pumunuan sa Bacolod City Police Office kag sang PRO6 ang financial assistance para sa nagtaliwan nga police staff sergeant nga si Benji Heron nga napatay sa shooting incident tinalikdan nga Domingo dito sa area sang Jesus sa Barangay Espania. Tugaman sang wala pag-incendihan ay nga naglabot man diri Action Rex sa pinatyanay. Now, sunod diri kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. Agad hindi na maasulit ang kaangay sini, gapangabay gid siya sa tanan ng mga kapulisan sa Bacolod City Police Office nga mangin kalmado kag hindi mangin mainit ang ulo, especially sa pag-atubang sa komunidad kag sa iban pa aksyon na Rex. Inabi na kung may kumprontahan nga matabo in between abi sa kapulisan kag sang pumuluyo
agud malikawan ang kaangay kag sakitanay aksyonarex sa iya dapat mangin kalmado gid lamang ang mga kapulisan. Although nagakasubo ang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office sa kamatayon diri ni Staff Sergeant Hiron, iya man iya na ginatugli yan sa karon aksyonarex kay Police Major Richie Gohe ining pagpasaka karon nga adlaw sa kaso nga homicide batok diri kay Reggie Buatag. Ari ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. In fact, last week we have disseminated some advices sa atong pulisan as regards to the mental health status of our personnel, no? Sa ato ba lang natabo nga ng strapping ng pulis sa Cotabato. Hindi tan man expect nga matabo mo ready. Hindi man niya related to mental health, but siguro nag-stem niya nga insidente sa heated argument, no, involving Staff Sergeant Hiron kagang isa to ka empleyado sang Haloblac Corporate. Kasi may mandatos ka man sa ato sining mga kapulisan to all backup station para malikaw man ka angay sila. Yes sir, ang posyon ta naton nga mga membro sang korpo sang Bacolod Police Office nga mag hinay lang, hindi ta magpainit karne. Cool heads always prevail, no? Hindi ta mapaktan kung anong matabo. That's why we have to be cool always. Hindi magpainit. At the same time man, mga pumuluyo man, the same. Kung may dealings kita sa pareho ta, be cool lang para maiwasan ta mga insidente nga pareho. Ano ang assistance hatag sa the late Police Staff Sergeant Benji Hiron, sir? Yes, it's just a very unfortunate incident for us. Medyo masubok. We already have initiated our assistance to the bereaved family of Staff Sergeant Hiron. May mga naman kita, iyang benefits as to the PSMDFI, ginaasikaso naman ang survivor pension. And of course, monetary value naman siguro, nakapadala naman kami, and ang regional office nakapadala naman. Aksyonarex kabahin kita mang isang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Lipon kita sa Police Station number 3. Liwat nga balik sa lugar sang insidente sa area sa barangay Bata si Staff Sergeant Richard Dimaala to check Aksyonarex sa mga CCTV. Agud usisaon ining SUV o kung unidentified SUV nga nagbunggo kagabi sa isa ka motorsiklo nga nangindatunaan diri sa kamatayon ni Giovanni Padilla o kuna Giovanni Padua, 52 anyos ang barangay Zone 5 sa siyudad sa Talisay. Actually, traveling from east to west direction siya Aksyon Rex sang aksidente nga nabungguan sining unidentified nga SUV, although may panawagan siya. Sa dini nga nabungguan siya? Sa may circumferential road, Barangay Bata, Aksyon Rex, atubang sang LKB gasoline station. Hindi ng LKB man? Dala sa Barangay Bata ni siya, Aksyon Rex. Bata nga way na siya? Kung circumferential road? Circumferential road. Tido ay man da LKB? Ano na daman? Tido ang circumferential road. Ang circumferential road going kabala Aksyon Rex sa Barangay Banago. Kung going ka Banago, ti pa-way na pa Barangay Batang, circumferential ya pa Talisay kag dire sa Mayumsay? Ti sa Bata pa siya galian na tabo ya? Yes, Aksyon Rex. May atubang siyang LKB gasoline station. Diin sa iya Aksyon Rex karon na Aksyon Alvin kung dinadamping. Kamagan Aksyon Rex. Hindi ko pamilyar sang LKB nga gasoline station. Oo, kay lapitan na sa may actually sa may merkado bala dampi na sa Barangay Bata. Barangay Bata gid siya nga sakop, hindi sa circumferential eh. Kay ang ginbutang nila nga address diri ni Sir Dimaala is circumferential. Barangay Bata gid siya eh. Dito na sa sulod-sulod na sa may merkado, dampis ang Bata na guro ng LKB na. Oo, raya na sila Aksyon Rex sang Petron. Petron, LKB gasoline station. Ang Petron niya rin sa highway sa may circumferential? Kamagen.
Ang Petron area sa may circumferential. So, kay amo man na may circumferential man diri dampi man akselekto para yun naman sila sa may barangay Bata sa malapit sa merkado. Okay, sige Ari ang pahayag ni Staff Sergeant De Maala. From point of impact sa base sa atong victim, mga 50 meters away sa point of impact. Ang iyan ng mga motor, mga halin sa point of impact, nakadto sa iyang motor, mga 75 meters away. Is there any possibility ng ining unidentified SUV madasig ang dalagan, sir? According sa kong ingaw ko nung iyang dalagan mo. Nagpundo sa kadali, nag-atras, nag-diretsyo naman dalagan. Ano ang pinaka-major planta sa karon, sir? Ang major planta sa mga munang pasigbol nga may tanim, may makatudlo sa aton, na pangamuyo. Taka dahil kuha na po sa CCTV Kabay pa nga klaro kung makita tang iyang plate number. Nag-request na po sa Petron Bata sang copy sang ilang CCTV camera. Kaya I think ga-view dito siya dala ng ilang isa ka part sang ilang camera mo. Dayon sa ibang pagit mangita pagit ko kung basta pag sa Romel gasoline station na istorya naman ko to pero kung tag-iyaway pa to balikon ko pa to. Kasi may panawagan ka man, sir, sa siling drivers ang unidentified SUV na nakabunggo sa ila. Ginapanawagan yung galino kung sino ka mga driver na nakabunggo gabi sa may Bata na yon, sa may circumferential Bata. Tani at tubangon mo man ang nabungguan mo, balik doon mo, kung nadlo ka, tawag ka din sa bakapre kay sugaton ka kung sabihin ka man. Kaya ang kaso ni matubang mo ni, gamay man ang sa kaso, kaya hindi manihungod, pero kung magpakatiga ka, kasi may identify ka, madako ang kaso mo sa ining ugada. So, pinapangabay na mga pumuluyo, nga tupad balaya, nga tani magpupirar. Basi may mga tupad balay ka mo nga may gubang iyang atubangan, matawag lang mo sa bakapre, kaya ang pulis na lang makadto kung sa tinila nga lugar. Aksyon na Rex, kapahin niyo naman ni isang pahayag ni Police Staff Sergeant De Maala. I-check mo sa kay ang circumferential ng pag-insindi kung circumferential amo ning going to talisa yung pabataya bata gina siya. Oo, kaya ang naman gani, gani third to kagina, batian mo ito, circumferential ba? Basi nagtalang siya. Ang gasolinahan lang sa circumferential, kondra ka sa may Bata, amo na siyang Petron. Tapos maliko ka, left side Bata na sa padulong dito sa proper mismo sa may merkado. Dito natabo ang aksidente. Anyway, report nagikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labutin ka sang abon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Siling ni James Mukon. Salamat kay James lapit sa Lourdes Church, sir. James Mukon. And kay Amado Ladua Jr. mailang pagpamati. Kay Inday Blaza, kay Pepper Parsley, Action Rex Bata sa hindi circumferential kay Waay Gasoline Station sa circumferential. Actually may ara Petron circumferential. Una lang na sang banggada nila. O malumina mailang pagpamati Sherilyn Oro Javier gamonitor man thank you gid Teresa Ferreira, David Aribalo from Binalbaga, no? Madam Virginia San Antonio Alpenda monitor man baya Facebook kag sa radio. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Alpenda. Rochelle Folencio Susana from DSB may lang pamati, no? Okay, sige ayos, life extension na vitamin D3 mga kakso nagasuporta sa
Tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadistanay. Ini may kang tanan sa mga political party sa syudad sang Cadiz wala nag-file sang substitution. Ti amo nagid managuro ang iban nga mga LGUs diri sa Negros Occidental daw ay nagid man nag-file mga ka-aksyon. Yaring report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger. Aksyon Rex, wala sa pagbaylo sa bahin sa mga kandidato din sa syudad sa Cadiz matapos nga wala man sa mga political parties nga nagpatigayon sang voluntary substitution sa mga kandidato. Iniaging konfirmar mismo sa Comunic Officer sa syudad sa Cadiz nga si Comunic Officer Rolando Hidito Jr. sa atong sini nga interview. So sa iya as is ang mga listahan matapos nga wala sa may nagpalapit kahapon sa bahin sa Comunic sa last day sa substitution agod nga magpatigayon sang voluntary substitution. Ibanuan nga mayara gid man nga pangapito sa sobra sa slot nga ara sa ticket sa administrasyon nga mga nagpapili konsyal giban sila may mga partido apang ang ini nga mga pangalan amo sa gihapon ang yara sa listahan. Sir Roger, ang katapusan nga substitution nga voluntary substitution wala sang may nakabo ang substitution diri sa siyudad sang Cadiz. Kung ano to ang last nga October 8 nga nag-file amo mo to sila gihapon ang aton nga mga kandidato. Sa matabo ang nagpapili diri bilang alkalde ang incumbent mayor nga si Mayor Bading Escalante kag may ara siya nga opponent nga mo si Manuel Mawi Garganera. Wala naman sang kontra and oppose naman ang Vice Mayor nga si William Di Kulungon. Sabayin sa mga City Councilors, mayara na pulo nga kompleto nga slate sa ticket ni Mayor Bading Escalante sa working team. Kag may 7 naman nga 3 dire ang independente, 4 ang mayara nga partido. Ang ginalantaw sa Comelec nga makahimo sila gayon sa pagpasa sa mga final nga listahan bangod kay wala sang changes sa mga kandidato sa talatapan sa Cadiz City Comelec office. Aksyon Rex, aton sila mga ka-aksyon nga mahilig magkape sa liwat area. Balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report. Sa Bacolod, Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat sa report Aksyon Roger Gotib from Cadiz City sa kay Jovi Monares. May lang pagpamati si Neil Brian Baluwes, Araman Jo Marie Toledo, no? From Isabela, may lang pag-monitor sa inyo dira, no? Kay Rona, Rehida Traba, tamiyaw lang kay Tatay TD Rehida Senior, and sa Bana Burns niya nga si Janice Traba, no? Ayos, sige, salamat gid. Thank you gid sa mga kaaksyon ta, dire kita nay ho, evergreen capsule mga kaaksyon, no?
Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nay sansan ang mga kahitangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalat na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, ang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa Subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, diwat naman kami magadulong sa inyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo. Nasa tamang serbisyo! Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, pasensya ginang waitang malabutan, pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. 39 días na lang ang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 46 días ang nabilin before pa man mag-New Year's Day mga kaaksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa diligid lamang madugay upod kay aksyon, Welma Sugaton. Salamat gid mga kaaksyon. Ako naman ang inyo ni kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Labuton ka sang amon nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio.